sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapoy na ako sa kamo. Luya ko nang maglingog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglingog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan.
Basi kung pwede na, makapadala ka na lang sa bulig mo dito, Jack. Nga hindi ka na lang magkadto dito. Tungod mainit ka pa dito. Basi kung mabutang naman sa delikadong kabuhi mo. Halos na mag-utod na kami ni Pilo, Fatima. Magagmay pa kami, oblanay na kami nga duha. Hindi may mo nga hindi ako makakadto sa lubong niya. Jack, ang kinakabalakan ko, ang seguridad mo. Ay, basi kung maano ka dito? Hindi man ako magdugay dito, ha. Malubong lang si Pilo, mapauli malayan ako. Jack, Luyag ko lang usisao nagtaran. Basi pa lang makabulig ako nga matagan sa husti siyang kamatayan ni Pilo. Jack, maupo na lang ako sa imo para magtawa ang pensar ko. Kay kung layo ka sa akon, kag kung hindi ko ikaw makita, hindi ako mapahamtan, Jack. Hindi na lang, Fatima. Dali ka na lang. Pero, Jack, Upod ka mo din ni Tito. Hindi ka magkabanaka. Wala siyang malayan nga matapos sa akon. Kag isa pa, hindi man ako magdugay dito. bisan pa, Jack. Abi mo isang kaminuto kung nga madula ka sa panulo ko. Ginagibang na ako, Jack. Fatima, Ho, Jack. Mailong tani kung wala ako makahibalo. Nga mainit ka subong. Okay lang tani. Pero ako mismo sa ginhandom ka nga patyon. Gani hindi mo ako mabasol nga magpamensal sa kung ano-ano. Jack palangga ko ikaw. Kag mapatay man siguro ako kung may malain nga matabo sa imo. oo. Naintindihan ko ikaw, Pat. Pero ako nang nagapasalig sa imo. Hindi ako mano. Wala siyang malayan nga matapos sa akon. Mapauli ako diri nga luwas. Salig lang sa akon. Abi, hindi magibi. Hindi lang mula magkabalaga. Akong bahala. Pataway ka lang. Hindi ako maano, Fatima. Jack, para nga may alalay ka. Hindi na, Tito. Si Fatima lang ang updi diri. Okay lang ako. Hindi ka magsilingaw, okay ka lang, Jack. Basi walang ka lang kabalo nga may nagahulat dito sa imo. Anong buot mo silingon? Jack, basi ginasenaryo lang sang kontra mo ang natabo ngayon eh. Anay ka. Anong buot mo silingon, Tito? Doon di ko makuha. May kontra ka, Jack, hindi ba na? Kagasta subong wala ka kay balo kung sino sila. Hindi ba na? Bot silingon. Wala tagit makalala kung sino ang kontra mo. Jason, Nga nagatuyo nga patyon ka. Hindi ta sila kilala kung kanday sino sila. Pero ang klaro nga may tuyo sila sa kabuhi mo. Bot silingon, nga maatag kaayo, nga may kontra ka. Kagamuhin ang halalungan mo. Tungod hindi mo siya o kung sila kilala. Tito, Kag wala ka balod, Jack. Nga basi ginsenaryo kanila. Ginhungod nila ini nga patyon ang tao nga malapit sa imo. Tungod na paminsar nila nga kadtuan mo gid. Tungod malapit sa imong tao nga napatay nila. Kag ginahulat kanila didto. ano? Spekulasyon na ni nga akong Jack. Pero basi balaw. Kabay pa nga hindi lang. Hindi lang magbatuod. Sa bagay may punto man si Tito Jack. Kadakos ang posibilidad nga husto siya sang iya ginapaminsar. Basi ko diya lagi ni sang nangahigabot sa imo. Hindi man siguro tiyo ni Kanor. Mga hubilis pa ang nagbira kay Pilo. Abi Jack, hindi lang magsalig Jack. Bisan babae, pwede nila gamiton nga kasangkapan kung gusto nila. Tiyo ni Kanor? Jack, kabay pa nga nagsala lang kami ni Tito sa amon ginapaminsar. Pero dapat nga mangin advance ka. Budlay na nga maisahan ka. Kag igo ka makamulalong. Wala ka na natrasan. Joy, Total Jakari man diri si Tito. May upod man si Fatima. Ako na lang upod si mo para nga may badi-badi ka. Nga bisan paano, may maalalay si mo. Updan ko ikaw sa paglakat sa Iloilo, Jack.
sana. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Hello, Bugoy. Jack, hello? Oo, ako ini Bugoy. Do choppy ang signal mo, Jack. Tumitupad kang electric fan. Nagasakay ako sa bus. Ah, gali ka. Tingala ko mga do kagawad kay. Musta ka na, Jack? Okay lang. Pa Iloilo ko subong. Mga alauna siguro aturo ko sa Iloilo. Amo bala. Din ka. Ari sa Santa Barbara eh. Ngaman, Jack. Kag sa din ka na makalto sa Iloilo. Sa Balwarte. Sa ako ka na. Kita ita dito. Ah, hindi man. Huwag man kusang ginobra. Ah, sige. Din ta katabuhon. Dito sa ilan ni Diana Balay. Sige, sige. Kanto ko to. Si Digoy nang makontak mo, Jack. Wala pa. Tawagan ko lang siya. Huwag mo sa makontak gali. Sige, pakanto aman to sa sako na. Ako na lang matawag sa iya gani. Tungan lang kami kanto to. Ate, sige. Baliw lang. Ate, sige. Kita ito to karon. Tulog na lang dito, anay. Karon sa gabi, mapulaw ka naman. Wala ka gid sang tinulugan eh. Sige lang man ha. Karon na ako matulog. Hindi lang anak ako sa tupad sa lungo ni Pilo. Ay, naambot si mo na ya. Ilubong na buwas ang magulang mo. Kakon ilubong na siya. Hasta saan hindi ko naging siya nga makita na yan. Nay. Gali pa ayawan ko na lang ang panulog ko sa iya. Dari lang ako mahigda. Kung tuyon ako karon, makakadto lang ako sa tululugan ko. Cheminda. Ay, Nay, si Jack. Ari na siya.
Oo ba tuod? Ay, Jack! Ay, dali diri! Dali diri, Jack! Naiminda, Ah, Jack? Jack, Ay, Diyos ko, Jack! Ari si Pilo. Patay na siya. may kinakabot ka. May upod ka? o Diana, si Joey Nicanor. Siya ang amigo ni Tatay Valentin nga ginkaduan ko dito sa Negros. Amo pala. Dali lang pasudon ko siya, Jack. Katuan ko siya. O sige, Jack! kaluoy man kay Pilo Naiminda. Napatay siya nga wala lasang kanamuna mo. Oo, Jack. Halit ginang bisyo. Tungod sa bisyo, nadisgrasya si Pilo. Gani man. Nay, ano inisig ko yan ni Pilo man? Dumay pilas? Gagin tabunan lang sa makeup? Pilas ini? Oo, Jack. Namo sa pila sa kuya. Hasta sa tagkugo niya kag ulo. May igo sang buno. Gipatamaan ginila si Pilo. Adiman. Gipagustugin nila sa buno ang bata ko. Bisan diin na nila ginbuno. Mga tagahatiin sila, Nay. Kilala na ninyo tanan? Taga-muli ang iban. Nakayaw lang dali sa lugar ta. Kami amigo din sila nga adik man. May mga ngalan na kamunay, Minda? Oo. Kay nanugin naman ang isa ka nadakpan. Gahubin pa. Minor di edad pag-ani ang duha. Pila sila, ho? 5 sila, Jack. Amo bala. Hatagi ako sa mga ngalan nila, Nay Minda. Ginapangita naman sila subong sa mga pulis. Pati ang kilala ni Diana nga si Major Bisana. Nagabulig naman pangita sa iban nga suspect. Hatagi lang ko sa ngalan nila, Nay Minda. Kay mabulig ako sa papangita sa ila. Jack, ano yung mga amigo mo? Sabay bugoy kag tigoy. Oo, Diana. Grabe na gid subong lakat sa panahon no. Kainit na gid. Bisan minor de edad, hindi mo na pwede nga tagan ni isang kumpiyansa. Ayan pag kung makasuyop na. Oo, matuod, Jack. Bisan dito sa Saraga, damo naman to, Jack. Bisan din ka na lang subong. Lapnago na tungkol sa droga. Brutal man ang ginimo nila sa kababata mo, Jack. Damo-damo pilas. Tinadtad ni nila isang buno. May mga ngalan ako diri sa nga nagkapalagyo nga mga suspect. Pero nagapati ako nga ari lang sila diri sa Iloilo. Kag natultulan ko ang mga lugar nila. Obdin ninyo ako. Pangitaon ta sila. Unahan ta mga pulis sa paghatag sa hustisya sa kamatayon ni Pilo.
Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man.